Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May mga napatay bangod sa COVID-19 nga ginlubong sa public cemetery sa barangay Handumanan sa Bacolod. Humalin pa sa 2020 ang tubtub sa karon, wala sa gihapon makilal-an. Ini bangod nga driver lang sa punerarya ang nagdulong sa patay kag wala man sang pamilya nga nagpadulong didto. Yaring report. Kutsin mo lapid wala na identify. Kutsin ano? Why lagi dyan palapit ang pamilya? Ginpahimo sa lokal nga panguluhan sa Bacolod ang ini nga mga pansyon diri sa public cemetery sa barangay Handumanan sa Bacolod para sa mga wala ikasarang. Pero subong, napuno na ini kag ang ginapanggulo diri sa mga pansyon, mga pasyente nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Iban diri wala pa sang lapida, kay tubtub karon wala pa makilal-an. Sunod sa caretakers ang patio nga si Nestor Hinolos, pagsugod sa pandemic, gingamit ang ini nga mga bakante nga pansyon para sa nagkalamatay bangod sa COVID. Naging mabudlay ang ilang nga sitwasyon kay may mga nagainabot lang ang mga patay nga ang nagadala, driver lang sa punerarya, wala sang pamilya. Gani wala man sa mga dokumento, kag wala man sa ngalan ang patay. Order siyang doktor kay palubong ginayaw. Anong requirement nga para makalubong ka? Damo hindi ang problema kung COVID. Kaya ang pamilya, sinukuhaan ta sang papilis. Kaya ang pamilya na quarantine. Purinarya lang madulong dito sino. Wala na. May takwaan, no? Kaya ano lang ginobra mo kumaga muna? Record ko lang. Sulat lang. Oo, sa mula ni nga muni nga adlaw lubong. Mayara sa mga pansyon no, nga wala sang lapida, wala ngalan. Buot silingon sini sunod sa caretaker diri sa Handumanan nga patio. Buot silingon sini wala pa sang pamilya nga nag-claim sa bangkay. Wala may nakapalapit diri nga pamilya kag wala sa gihapon tubtub sa karon makilalaan kung sino ining napatay nga gingulo diri. So, kung may magkadto nga pamilya mangita sa ilang nga patay nga napatay sa COVID, makig-angot na sila sa caretaker kag check na lang sa records kung anong oras, anong adlaw para matrace kung ila ini nga himata nga napatay o kung hindi. Yara sa 50 ang mga gindala sa patio nga wala makilalaan. Ang iban diri sa ila nakadtuan na sang pamilya kag nabutangan naman sang lapida. Mga 20 pa kuno ka mga patay ang wala makilalaan. Sunod sa chairman sang Interagency Task Force nga si Vice Mayor Elcid Familiaran, standard operating procedures ng Department of Health nga ang mapatay sa COVID-19 ang dapat gilayon mapalubong o kun i-cremate. Ang wala na paidalom sa swab test ang dapat man nga ipalubong gilayon. Ang iban sa ila, wala pa mahibaluan kung ano gid ang kamatsan, gani ginausisa na ininila. Hindi man kuno maindian sang sepulturero ang mga nagainabot nga bangkay sa patio, kag kinahanglan man nga mapalubong gilayon. Cremate ka or outright burial. Okay. So hindi siya mag-lapse sa dapat 24 hours kung ilubong mo. Okay. Oo. Kasi ang aton mga hindi mo na magbaton mo. Ang mga punerarya? Oo, ang punerarya hindi na magbaton kung wala ka swab results. Or outright kung kanila filled off lubong. So hindi So ini ng mga cases ginakuha na ton so that mabalaan ta pala ang volume or ang numbers kay possible cases ni sila di ba? Ginpadangat naman sa ilang meetings ang caretaker sa patio ang sitwasyon didto. Ilan na ini nga ginatun-an kay ang iban suno sa kay familiaran, posible nga COVID cases man pero wala lang mahibaluan kay wala man gintala sa ospital kag gilayon lang nga ginpalubong. Suno sa caretakers ang patio, hindi magdubo sa isa ka gatos ang COVID positive nga ginlubong diri sa Handumanan humalin sa nagsugod ang pandemic. Ang iban diri sa ila, probable cases. Naga-PPE ang mga nagalubong para maproteksyonan man ang ilang nga kaugalingon in kaso nga COVID-19 gid man ang kinamatsan sa pasyente. Alang-alang manaton nga hindi ta na pag-ilubong kay gindulong di. Oo, paano mo maindian? Wala na. Ano mo maindian? Hindi mo siya pwede maindian. Hindi pwede. Ilubong gid siya. Ibili na din labi karon sa kondiyo. Proteksyon niya sa kaugalingon niyo. PPE lang. PPE ka mo maglubong. Oo. Kumayo na. PPE da sa mga alcohol, mga kwante. Mera ya. Aminado siya nga sang sugod ginakulbaan man sila kay sila mismo na mag-uhan sa sininga balatian. Mayara pa gani isang bes nga ang gindala nga patay, wala man masulod sa lungon kag nakaputos lang sa plastik kag nakasil. Rekta na ini nga gingulo sa sulod sang pansyon.
Ang sino nagkuhan sa iya kamuman, tataran, gigulo na lang rikta. Nga wala sang lungon. Oo. Tagang pamilya, sigado. Bakal pa siyang bayad pa sa 15 mil. Yung lang. Ginalimitahan na lang sa karon sang dagadumala sa patio ang mga nagasinulod. Nagapasalamat lang siya nga sa masobra 15 niya ka mga tawo, wala pa man sa ila ang nalatnan sang balatian. Adlaw man kun ukon gabi, wala nila ginaindian ang mga malubong kay nakahangop man sila nga kinahanglan malagas ang SOP sang DOH nga dapat gilayon nga malubong ang patay sa sulod sa 24 oras. Pero kung ikumpara kuno sang 2020 kag sini nga tuig, mas nagahagan-hagan na lang sa karon ang mga nagainabot nga patay sa patio.